komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news. Hard-hitting commentaries. Mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Bayong aga naman sa atin mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Biyernes na kita, kadasig sa tiyempo naton, Disyembre 10 tuig 2021. Ika na pulo na kita nga adlaw diri sa katapusan kag ikadusing nga bulan sa year 2021. Magalumon sa gihapon ang aton sining nga tiyempo, may ara mabatyagan pagpanaliti diri sa syudad sang Bacolod. Ay dunong sa iban nga mga area sa palibot sang probinsya, kasubong mading sitwasyon sa amon dis Bacolod. Nagatupa man dirang ulan sa inyo. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati, hindi lamang sa on-air kundi pati na sa mga nagaupod na karon nga aga via online sa YouTube kag Facebook. Ano man nga oras sa inyo ginahamtangan ang aton gid nga pagpanamyaw. Hindi kita magkalipat, may 15 kadlaw na gid lang nabilin kag Pasko na. James, ang Pasko ko to ha. Basi malipat ka ba na? 15 days to go kag Christmas na. Pero temprano pa yung Christmas party sa Aksyon Radio Bacolod, no? Amo na nga amon sini nga pag sa ulog na naman sang pagpasalamat patigayon sang Christmas party. Of course, sa pagsunod mangyapon sa protocol, pero pasalamat kita at least naka-celebrar kita sang Christmas sining 2021. Kabay pa way na sang sablag kagabay pa wala na sang pagkambyo, magpadayon na kuntani ang alert level status sa Bacolod kag Negros Occidental. Mga listeners naton nga naga-monitor karon nga aga via on air, good morning sa inyo din kaman nga bahin sa Negros Occidental, siyudad sa Bacolod. Pwede gid kamo magkapagigbahin diri sa aton sini nga pagpangalagad. Ara kita o may ara kita sang available nga text hotline nga pwede nyo padalaan sang aton o sang inyong mga mensahe. Amo ini ang 0963-757-0874. Liwat suliton ko lang aton sining text hotline 0963-757-0874.
Ipadala dirang inyong mga opinyon, ang inyong mga reaksyon kag paino-ino sa matupiko nga aton talakayon karon nga aga. Action Hotline. Sa mga kaaksyon nato niya, bisan din kaman nga bahin sang kalibutan worldwide ang aton sining nga pagpangalagad bangod basta may available ka lang nga internet connection, bangod sa advance ang technology, pwede gikamuya nga makapakigbahin na paagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa available dire nga comment section no sa Facebook amo man sa YouTube. Action Hotline. Feel free lang sa pagpadala sa inyo sining nga mga mensahe, bisan ang greetings pwede basta hindi lang tumanggid kalawig. Action Hotline. Klaro, inabalang mga mensahe nga hindi gid man tuman kalaba ang mga greetings ninyo para aton man maakomodar. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 kita karon nga morning. Action Hotline. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangaragad nanong pilag ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Action Hotline. 2006 Gold Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Diri sa aton sa siyudad sa Bacolod, kagabi kadamo sa mga aksidente nga nagluluntado. May isa ka Subaru iya nga na involved sa aksidente. Ti Subaru, ang presyo sini nga daan, nubo-nubo lang guro jutay sa salakyan ni Aksyon Dorel mo. Mahal niya nga mga klase sa salakyan. Ti na-involve kagabi ang aksidente amo na silingko kapin pagid nga nagaulan-ulan. Palihog check gid sa inyo sini nga mga parts ng salakyan. Ang importante kung nagabiyahe ka, mo na gina-remind gani sing LTO kag LTFRB, kung nagamaniho ka sa lakyan, dapat i-check mo gid masami ang imong brake, amo gina ang hangin sa salakyan mo o kung hangin sa salakyan, ang hangin sa guma sa salakyan. Kag ang importante gid nga way hangin ang ulo sang driver. No, kay kung may hangin ang ulo sang driver, bisan ano pa ka ayos ang kondisyon sa salakyan mo laban sa aksidente. Action Hotline. May mga aksidente man sa palibot sa probinsya nga nag-involve kapin pagin motorsiklo, may mga aksidente nga nagluntad, may ara ganito nga naglikaw sa tricycle sa amon Banwas Kawayan, tibaw disgrasya pa man toho. Action Hotline. Kag baki-update man kita karon na angot iya sa sining shooting incident pag tiro patay sa isa ka negosyante sa prutas dira sa syudad sang Silay. Anong latest investigation sang kapulisan? Anong madalom nga motibo sa krimen nga ginlutang ini ang biktima? May ara bala siya sang kaaway na inkwentro? Ano ang latest nga investigation sang Silay City PNP? Action Hotline. Ano pa? Noon ko lang ang mga balita anay for the meantime diri sa lokal. Baw, ariyo kundi nagligan nga daw tumang kapitan ang ginbida ni Congressman Greg Gasataya nga nag-upod kadto sa invitasyon niya, actually daw dinner ato nga pagtililipon nila panyapon sang opisina ni Congressman Greg Gasataya kung madumduman yun no 34 to ang mga nagkadto pero may ara pa nagpalagas nagpaybalo nga magkapitan while sila maka-attend sa imbitasyon kag pagtililipon pero ang ila sini pagpasiguro sa kongresista masupport kuno sila sa kandidatura. Action Hotline. Halin sa Grupo Progreso nga magkapitan kag Grupo Asenso. So meaning mixed ato nga grupo nga nagkadto sa imbitasyon ni Kong Greg. Ang latest update to, may mga SK na naman, no? Mga SK chairman, SK chairperson at 38 inislak bilog ni Subacolod. Ti nagpalabot man sang ila commitment kag support kay Kong Greg Gasataya. Action Hotline. Ti isa ini sang mga bagay nga kabalo ka show of force na nimo, no? Mapabatyag mo na bala sa imo magkasumpong sa politika nga mo niya ho. May ara yat kuan gid, may ara mga grupo kag may ara gid sang pila ka magkomitido nga handa gani magpabalos publiko nga ready sila no mag-support sa kandidatura sang isa ka nagapapili. Action Hotline. Yang sa iba na grupo
pamatyagan ko siguro maumpisa pa niya next year, no? Kaya tinabili naman lang 22 kadlaw ang umpisa gid sini before pasang campaign. Dra mo ni makita mga sorties bala kag siling ko gani basi may mga pagligwat pa man din sa COMELEC nga regulation angot iya sa house to house campaign. Kaya natingalahan ko doon ay pamansang specific guidelines gin pagwa bla ang COMELEC kung pwede na makalitiyog o kung makalibot ang mga kandidato kadto sa mga purok magkigsugilanon sa mga butante pero kamaturan sinadamo niya subong nagalambiyong sa magkapurukan nga mga nagapapili magpangamusta, mag-istorya, maghaboy sa promisa sa mga butante. Aksyon Hotline. Di galing, ang siling sang COMELEC, hindi pa ni mag-cover sang ginatawag. Hindi pa ni mag-cover sang ginatawag naton nga campaign period kag hindi why kita because of the automation law why diri sa Pilipinas anay sang ginatawag nga premature campaigning. Aksyon Hotline. Tiala tuduhin yun no kampanya. Mayo man gani magkulukadtok mo sa kapurukan to at least ang mga tao malibre ang ila kape. Aksyon Hotline. Ano pagid? Ari-ay. I-check ko ni karon ang balita kay kundi do halos nagasentro kita. By the way, anay unahon ko lang no ang update iya sa kaso ng COVID-19 anom diri sa Bacolod ang na-record kahapon no nga panibag-ong positive case kag may ara man siyam sa Negros Occidental at least nagbalik kita sa single digit sa kaso no diri sa probinsya kag syudad. Amo nang pinakanami gid nga indicator barometro nga siling Cubao kabay pa tayuyon na ini. Agod nga wala na kita sa problema kagabalak-an kaya balita sa nasyonal iangot ko lang. Grabe subong mo ang influx or kadamuon sa mga OFW nga nagabakasyon bangod man sang nagnubo nga kaso sang COVID-19 magluwas pa no ngati ginalugan man ang ginapatigayon iya no ginalugan man ang mga travel regulation. Muna no i-check ta lang nagkaroon dugay kagari ho tunggin mo no ko kay inalano iniman kun nakasentro kita halos tanan subong ginabantayan ta parte sa COVID-19 may ari iya reklamo gagin padala dira sa council as a matter of fact kahapon sa ila sining nga sesyon kay kundi Miyerkules supposedly ang regular nga sesyon sang sangguni ang panlunsod. Tiko mo Miyerkules, gindeklarar sang national government non-working days, waay to opisina, waay man sila nagpatigayon sang sesyon, kahapon gin patigayon iniho. Anong natabo iya sa isa ka hospital di sa Bacolod? Siling ko, hindi talalupang doon nga balita kay RI, may reklamo nga ginpadangat nga subong ara na sa Committee Chair on Committee on Health, no? Sa committee ba ni Councilor Cindy Rojas nga gin-accept yan kahapon kay may isa diya ka hospital nga ginreklamo kay do ginhipsan lang nila bla nung natabo na sa inyo. Hindi ni party COVID kundi daw hepatitis ini nga problema. Nga ang natabo mga kaaksyon, damo na infect sa ila sa ospital ho. Tinano iniman, do hindi tinlo ang inyo dang pagpanglimpyo sa maginagamit nyo, sa magkagamitan dira. Pero ari ho, kay kwaon tabla dugay-dugay sa aton sining mga kaaksyon ang detalye sini, angot sa background ng complaint para maintindihan sa public. Kaya when you talk about health, that is of everybody's concern, no? Tandaan ta gina, ikayong lawas, isa ini sang concern sang pampubliko, kahit sa tuod lang, ang masami ginahambal kapin pagidpigado nga tao, siling nga bisan way lang kukwarta, bisan pigado lang kami sa amon panimalay, basta waay lang sa masakit o kung ginabalatian, okay na kami na iya. Aksyon Hotline. Diba? Para sa aton nga mga hard working individuals,
ginasaligan naton aton kapagros ang puwersa ta gud maka-income may dalon ta sa aton panimalay nga bisan way ka man bonus, at least may ulo income ka para nga mapakaon mong mga nag-iwik mga kabataan sa balay mo to, may ara ka man bala dalon. Aksyon Hotline. Pero to, dali lang na no iniiya, no, natabo ni sa hospital ni, i-check ko lang ha kay amo naging muno ko kaina, basta gani health concern, ba-consider naton nga ina siya, is of everybody's concern. Concern niya sang tanan mag-amo ni. Pero kumo nga way pagtakbalo kay may committee hearing nga ginset ang counselor nga chairman ng Committee on Health, lantawon tayo kay patawag ni guro kag magpatigayon sang hearing. Aksyon Hotline. So ano gid ang background sini balang sang reklamo nga ni. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Vice Mayor Elcid Familiaran, nga mo man at the same time, kung COVID, ang IATF local chairman sa Bacolod City. Vice, how are you? Good morning. Yes, Aksyon at may aga sa aton pagpulamati. Salamat gid sa time, no? Number one, sir, ano ini man, can you tell us the background? Kay ang pag-intindi ko daw nag-course through or gipagi ni sa office mong complaint, parte ini sa isa ka insidente o reklamo batok sa isa ka hospital, nga ang reklamo parte COVID, hindi COVID kundi HIPAA case, no, nga doon nagdamo sa ilato ang na-infect. Can you tell us, ano gid exactly background si ni Vice? Well, ang aton opisina nakabaton siyang letter of complaint halin sa grupo sa mga dialysis patients, no? Mhm. Signed by Mrs. Alma Lamis Isabelle last December 6. And ginpasulod kami sa sanggunian and it was taken up yesterday, no? Okay. But in-accept ini siyang Committee on Health chaired by Councilor Cindy Rojas. Mhm. And that ang procedure naton sini Action Art nga tawag ni sa committee conference. Okay. So ang letter sini from signed by Mrs. Isabelle, diri nag-aligar ni sila nga ang more than 60 ka-dialysis patients Mhm. siyang isa ka hospital Okay. may ipasi Uy. outbreak Mhm. or nagkalalatnan siyang hipasi. Mhm. So according to her nga masobra na 5 ka bulan ang ila. So in other words, sobra 5 ka bulan ang natabo. Mhm. So ang outbreak o kon ang latnanay 5 months ago, no? Okay. Nag-reach out sila sa hospital administration para mapabalo ang ila concern, but wala gid sila ginatubang, no? Mhm. Wala man aksyon, wala man bulig nga nahimo sa ila. Uy. So amo ning reason nga nagsulat sila kag nagpalabot kag nangayo bulig. So signed ini sang 60 ka nagreklamo. Mhm. As I understand it, nang kita doktor nag-research kita. So ang hipasi malatnan ka lang through blood transfusion. Mhm. Oo. So mo inang aligasyon nila. Okay. So, since nga may ara man siyang formal complaint ini, may ano ni nga hospital ang gintumod nila, Vice, if you may, or basi kung later na lang ini pagwa? Kung public document ini Okay. Action Art, Okay. wala sa di choice di mention natin ini kay hindi pa nito dapat transparent kita eh. Aha. So, Queen of Mercy ini nga hospital ang gin-mention. Queen of Mercy Sa Hospital dira tagreklamo. sa Mandalagan. Yeah, so. Okay, okay. Sulit-suliton ta ilan ni aligasyon na. Okay, correct. Oo. Only that nga gin palabot nila sa sanggunian. Kay according to them, kapila sila mag-reach out. More than 5 months na, wala gid sila ginatubang, wala man action ng hospital or gin pabungol-bungol pala kay ang term nga gin
gamit diri nga nag-voice gusto nila magatubang sa administration and that they want to voice out sa ila concern that our voice seemingly fell on deaf ears. So meaning wala gid sila gin atubang. Okay. But ang hospital pagi sa komitiba ni Councilor Cindy, yung hospital tagaan taman niya kuan due course or due process. Ila right nga sabat siyang sini nga mga issues. Correct. No, that is why, no, silingkuti ulaton ni gani kung anong outcomes ng committee conference, pero kung magambal ka 5 months ago ni natabo, base kung naumpawan o naka-recover naman ng patient, kina-infect o nalatnan sang hipasi? Well, curable, no? Curable ni siya, may ka antibacterial, Okay. Or antiviral mga medicines, Aksyon. Okay. So, pero galing ang dapat sini maklaruan, kay kabalukati mailan ni kay kabudlay ganina kay sa dugo, kaya pwede nga malatnan sini mo. Meaning may aragin problema, kung matuod ang aligasyon, kay reklamo sini mga complainant nga nagdangop da sa office mo nga ginpasa sa komitiba karon ni Councilor Cindy, kung matuod ini botang balon, base may problema no sa paghandle nila paglilimpyo sa mga ginagamit nila nga mga equipment siguro. Yes, Aksyon, ang signed by 60 patients ni. Sus, namudamo ba? Oo. So, hindi nila lahok. Kumplito ni sila Aksyon ato. Ari patients list infected by Hep C. So, grabe ba? May patient's name, may address, may contact number, and signed by the patient. So, okay. In other words, di mas ka patient's list infected by Hep C, so nalatnan sila. So, hindi sila mga 60. Tibakon mo na. Tagaan ta kuan na. Kaya gayon lang, pero magsabat ang kuan. Okay. Ang hospital sila. Yes, sir. So we will. No, hulaton namon ni kag try man naton nga ma-reach out sila although ngati without any purpose nga i-kuan naton i-cut short kita ya kay may ara pa ni proseso man ang komitiba ni Councilor Cindy. Kundi gi man sila makasabati hulaton tanto pag-appear nila kapag explicar sini hindi man ni pwedeng kung ang council magpatawag sila ang committee on health hindi nila pagsapakon. Yes, Action Art. Aha. Anyway, salamat gina kag again sa aton dira sa Bacolod. Congratulations kay subong daw 6 na lang kapon ang recorded naton nga active ang positive case nga na record sa DOH. Yes, Action Art, and for the past 2 weeks wala kita sang may napatay sa COVID. Okay. On that note, salamat gid sa time ha. Good morning sa imo. Yes, mayong aga dira halong gi kita. Aksyon Hotline. Now, Ari, ang reklamo ginpadangat dito ti public record man ini, ginreklamo ng isa ka hospital for those nga ulihi subong nakasulod nga nakamonitor sa aton. Ang reklamo amo ni 5 months ago, why kita kay balo kung ano ang sistema, kay ti kabalo ka kung magambal kang malatnan siling ni Vice ang hepatitis C. Hindi ko ya doktor galing, hindi ko explicar kung ano gini na ang hepatitis C. Pero ang kakatabo gali, pwede ka lang malatnan sini kung pagi sa dugo, blood transfusion. Tinga naglinat na nayda, ang mga nangin biktima o kung nagreklamo, nga nalatnan sila, mga dialysis patient. Ano ba lang dialysis patient? Ang iban tag twice a month ni sila nga nagapa-dialysis. Ginalimpyuhan ang dugo mo kibalik sa lawas mo naman. Tinano natabo sini abi hulaton sa ospital kay kumo nga ara naman na record naman na abi nagpabungol-bungol kuno kamo tuod ni ang mga pasyente nagpadala sang formal complaint. In order nga matagan ini tila tawunta na ang matabo kay mapatawag pa man committee conference nimo ang committee ba ni Councilor Cindy Rojas, pero kung matuod ini kag dason pa bungul-bungulan niya for me hindi niya mayo nga klase actuation
sang management kag kung sino magdira nga responsable nga ginpadalaan sa communication tanigin sabat nyo man. Aksyon Hotline. Ay nano nga pagkaimtang ini man may ara sang reklamo ka problema sa inyo. Di niya pagsapakon. Di kabaho hindi amo Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni.
Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sa pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita
sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nagkalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Nagapas yung banwa, mapugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa mambiton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Councilor Cindy Rojas. Galing si Councilor Cindy, of course, maset pa man isang schedule, no? Kung saan o patigayunon gid ang committee conference. Now, itry namon karon makontak, no, ang hospital. In fairness to them,
para nga makasabat man sila once and for all. May abansin na sila kung mag-atubang ang management kang mag-explikar sa bahin nila kaya wa diri daw gin pulo pabayan na way gin sapak, no? Kabay patani karon makasabat ini sila kay para nga mabatian taman kung ano ang ila sini nga side. Now dira sa konseho, of course we are expecting a lot from the Committee of Councilor Cindy Rojas nga masapakan ini kay siling kukun may dinatnanay hindi lang isa kundi isa isenta ang mga nagperma diri nga natnan sa hepatitis C. That is another thing. No budlay na siguro kay lain na nga istorya iya. O kag through blood transfusion nga pwede ka sinigili matapikan. No, curable siya actually pero tinano ini man sa sining hospital nga ginmuno kaina ni Vice Mayor Elsie Dopuli makasabat man sila, no? Kay diri sa amon i-reserve namon anay komentaryo namon di at unless otherwise nga makasabat kamo and then by due process man ay hatagan kamo opportunity sa committee conference to explain sa inyo side, no? Tinga number 1 nga natabo ni ang dokadamo sa mga dialysis patient ang na-infect. Number 2, dugay na sila pakigangot kagareklamo sa inyo, why man maaktuhan? Itinano na iya karon. La, why nyo kunugin pa, ang gwa siya na ikuno, why nyo ginsapak? Amo na yung reklamo, actually kag complaint kinabutang to kay tiwaay gidi, no? Sang naghatag sang consideration bala, wagi kuno sang nagsabat ang management to ginpawalaan ng inaya according sa reklamo, tiga base man ang kami di kay official record man siya, official document, ginpadala sa sangguni ang panlunsod do, through office of the vice mayor, o hindi tani mapunggan, magwagi ni siya nga balita, and then mayaraman kamo, kinamatarong, nga sabton ini, kag ipatag, no kapin pagid sa committee conference, nga ipatawag, we are expecting himuon ginaya ni Councilor Cindy Rojas. Ayos si Kate Angela kag Rod Simon, DJ MC Julius, salamat gid Sir Rod Simon. Thank you for listening kay Miles Cuestra Sirano, Kate Angela, kaya ni Mimi Casindo or Gasindo, Alex Fuentes. Salamat dira, no? Araman si Nanay Maling Yucariza, May Syuko, former barangay captain Hernani Abindan, sa barangay Ilihan, Bago City, Bukodamo, si Ila Dagaliga Monitor, si Don D. Incabo, Arnel Bernadas, kag Ikser Ordanref, Odnaref, Fernando, actually, giling yung baliskad, yakabudlay basahon. Araman si J.C. James Clavero, Maris Carvalho Caniete, si Raiho si Dani, thank you man kay Jim Bal, Martin Gonzales, pare kumusta ka na, Merry Christmas. Araman si Fi Corazon Kaungka, Jocelyn, thank you gid, Georgia Gargasiran, si paring Jerry Chopoy Magbanwa, no, dira sa Macau, China, good morning pare, may lang ang pagmonitor. Kumusta ang vaccination drive sa inyo da? Tapos naman, actually nalawag Queen Mercy to pare kay ina, no, amo tong ginambal ni Vice ang may reklamo. Okay? Alex Montesa, sir, may agad na thank you gid for listening sa aton sininga program. No, salamat gid sa inyo padayon nga pagsuporta sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod. By the way, sa mga nagapamangkot bala, karon nga agas ang schedule of vaccination activities dis Bacolod, may ginpagwa diri ang Public Information Office nga schedule, no? Sa mga nagapamangkot nga luyag maka-avail sang nagapadayon nga vaccination drive, ang mga areas nga pwede nyo bisitahan karon nga adlaw Biyernes, Ayala Mall may arada, Ceres North Terminal, Gaisano City, Jollibee East, SM, Barangay Estefania ho, sa Filisa, Montevista, Villa Esperanza, Villamonte, Vista Alegre, Taculing,
ara dira ang mga areas nga pwede no kadtuan. Ti damo da subong may second dose, booster pwede man. Ang Pfizer actually, according to sa PIO nga post, amo na siya ang ginagamit sa booster, ang Pfizer or ang Pfizer first dose, ang second dose ang mga booster ginagamit man ni siya, no, ang Pfizer. Ang Moderna para sa seniors, ara man sa OFW, PDA kag pregnant women. Ang AstraZeneca sa mga vaccinisi kag sa mga booster dose ginagamit man. Ang Sinovac sa mga adult vaccinees kag booster doses. No, ang mga nagapamangkot nga gusto maka-avail today or this morning sa nagapadayon nga vaccination drive, no? Tingagaw kamo da. Why siya kasabatay? Alas 9:01 na. Ayos ginata-try na ton tani matawgan ang complainant kin mismo kay may para nga makakuan kita bla makasugilanon kita sa iya kung ano exactly ang maginimo man lang nga effort ang mga initiative nga ginpatigayon nila, no, para at least mapalabot sa hospital ang ila complaint. Tigaling ginpabungul-bungulan kuno ti amo na dapat sabton ini kag karon i-try naton sa udto nga malabot ang management sa hospital so that maka-explain sila sa ila side tukoy sa sining reklamo, no, nga ginpadangat na sa konseho sang Bacolod City. Alas 9:02 na, ma-post lang ko for some commercial break. Pagbalik ta karon, kumustahon tabi ang mga empleyado sa Masiwa tong maging kakasabla nanong update ang kabato na sila communication sa CSC sa muli nag-appeal tong Board of Directors. May bago actually nga Board of Directors sa Basiwa nga ini siya nagbulos kay Dr. Chris Surungon. Kundi si Dr. Chris Surungon ginbutang na nagligad ga Board of Directors sang Basiwa. Ugaling kay after nga nag-file siya sang iya Certificate of Candidacy, aspirant for councilor in 2022 election, automatic gali na nga resign ka. Ti may ginbulos na da. Silingkod ko na sigli ang pag may nakabulos na dira sa Board of Director, pero ang concern niya sang mga empleyado sa Basiwa do ay pagyapon uminto, no? Lawig-lawig na ni nga why sila kabalik sa trabaho. Kumusta ang Christmas nila niya? May araman preparasyon. Ang iba nagpangita ng ideya nga maka-income. No? Kung why ka-income, subong kalamay mo, gin mo. Iban ganing nga may ginabaton pa nga bonus. Yung tayo nang bilin kay nahunos na. Ang provincial government, believe ko diyo, dumayara na additional kung pagin nga bonus. Ang Bacolod City, kumusta iya? Ang bonuses ngayatag sa empleyado. Initanan aton talakayon sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Aksyon Hotline 2006. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang Action Hotline. Ayos, last and final stretch sa aton pagpangalagad karon nga aga kay Virgie Olpinda. Good morning. Si Susie Cartil Araman, Laan ni Cruz, Maricel Fuensalida, Angela Gayondato, ano man Castillo ang punta ni. Victor Dolor po, salamat. Atia Kim Iriman, Giselle Franco, Ligay Villar sa Chibar, kag si Giselle Franco, gali ara sumaaw ko no
Maribek Rivera Delgado kag Jean Hisugon, salamat gida. Nagpadala si Ma'am Jean sang 50 stars sa aton sini program. Salamat gid ma'am ha. Happy birthday sa anak ni Maribek Rivera Delgado nga si Marion Rivera Delgado. Angel Kate Cordova, Mila ha. Sige. Wayne Gabriel Marañon, Riza Aliado kag Cecilia Bautista. Oy, sa mga taxi driver galing nga monitor every morning kag sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod, salamat gid sa inyo ha. Action Hotline. Thank you gid sa inyo sinitiempo masami nga pagmonitor every morning sa aton nga pagpangalagad. Now try ta ni karon ni baluon ang bala atong man kahapon na set ko naman siya ito ni Bayatan. Galing grabe kay sa schedule niya kuno. Kay kundi may 4 to ka mga individual nga nag-submit sang piki nga vaccination card. Dumduman niyo to nga tiga lalain ganitong city kay nagmaniobra sila ila. Yan nga sa Consa Negros may ara isa RT-PCR test to ya. This time ya, kwan ini, vaccination card, ti ano man nga dokumento, basta pikion mo, may atubangon kagid nga konsekwensya. Sinimo, dapat mangin honest ka, kay kabalo ka ang pag-falsify isang documents, hinali gani nga pasakaan ka kaso, malingin pang bagol mo, imbis nga nagapaninguha ka nga makasulod, sa isa ka lugar makapauli ti kon may ara ka man kon sa obra mo makasulod ka tilaban kagid sa balda kun hinali mapasakaan ka pay akaso. Amo na gani nga sa mga nagapamangkot tabla nano ang requirements. Kung mag-travel ka subong, agi masakay ka sa eroplano or barko kung sa province ka, take note nga may ara kagid i-submit sa ESPAS nga application gihapon, no? Kag kung mag-submit ka dira, make sure nga hindi mo pagpikion ang imo sin dokumento. Hindi ka mo bala magpati, sinakapin pa may mga himata ka mo nga atos Manila, kag iban pa nga bahin sang Pilipinas. Aber i-inform sila nga kung magpauli diri sila sa aton sa Bacolod kag sa Negros, ang Bacolod ganan ginpapos na gid kay kung mag-agi ka sa espasyo automatic man ay gina-approve. Ang sa province gina-check pa ni nila mo ti kon hinali karon madiskubrihan piki yang imo mga dokumento. Can you imagine ang sa province ikaw pa magasto sang RT-PCR test mo, pati pag tinan mo sa quarantine center ikaw man tuy ang malokdo. Can you imagine perti na yung klase sang huol sa imo imbis nga maka-enjoy makapuli ka di upod sa pamilya mo kundi tapos gid tinano na file na ni sang City Legal Office no kay kabudlay nga ining mga nagapalauli kay hindi kita mo because of the pandemic la puerti ang epekto sini kay ang iban nga mga miyembro sa pamilya ta na katiner na nagatrabaho limbawa sa Manila to bisan pagpauli di magbisita sa ila pamilya why tsansa no kay bangod man ang masaming nga nagakatabo ang travel regulation amo ning huol sa ila mabudlay mo tapos kung nagapaminsar ka mo limbawa mahal kung way ka nakapabakuna aryo ang disbintagid kung way ka mabakunahan magpauli ka sa mga lugar o magkadto ka sa mga area subong. Kung magsakay ka sa barko kag eroplano, kapin pagid kung nalin ka sa Manila to, kung wala ka mabakunahan, pangitaan ka sang negative RT-PCR test result, amo man hindi subong sa aton bisan sa province, so, ini dako ning epekto kung gatrabaho ka sa private sector nga sa ulihi, bisan sa gobyerno, gani, take note ka diri sa province, duwa na di ka mga LGU, ang nagpapanaog sang order, nga kung kamo ang mag-report sa trabaho, kinahanglan masubmit kaya RT-PCR test twice a month, every 2 weeks mo. Kinahanglan masubmit ka na, kung mag-duty ka na, kung halimbawa job order casuals ka, nga hindi ka karon makapabakuna, ang imo sweldo pila lang kagamay lang, tapos i-require ka sa imo sini nga LGU,
nga magpakuha o magpakuha ka sang RT-PCR test kay kinahanglan negative result bitbiton mo to ko mag-report. Ti pila ba lang sweldo sa mga job order casuals? Ang inyong balabatunon, gusto nyo lang ibayad na sa kwan, RT-PCR test ninyo. Aksyon Hotline. Tiyan mo na mga huol kag konsekwensya kung hinali pamalibad ka mo nga magpabakuna. Now, ang booster shots na nasiling ko na, damo na subong gani ang nagpa-booster shots. Pero may mga requirements mo kapin AstraZeneca, kinanglan at least 6 months ang interval nga matapos makumpleto mo na, isip ka na 6 months, amo ning iban nga January, pa sila pwede ka pa booster shot. So, Aksyon Hotline. pero kung nagapakatiga ka, hindi ka limbawa magpabakuna ba o damo gid ang magkonsekwensya nga atubangon mo, pwera palayo lang kung hinali sa ulihing i-require pagid ini kag iambal sang gobyerno, hindi malayo ha nga paminsaron sang gobyerno so listing niya abi ikwanta lang ni i-compulsory o mandatory lang vaccination na kundi dako naman nga sibuyas Bombay sa mga ordinaryo nga empleyado sa pribadong sektor, bisan sa mga government employees man. Aksyon Hotline. Sino nga LGU sa bilog nga nag-gross kag sa Bacolod kag Region 6 ang nakakumpleto man ang ilang mga empleyado sa gobyerno nga magpabakuna. Unless siguro kung may ara kag idi sang sertifikasyon gikan sa doktor mo nga hindi kagid pwede magpabakuna, that is another thing, hindi mo man pwede mapilit ang isa kang maobligar ang isa ka empleyado. Aksyon Hotline. Ara man si Giselle Franco, nabasa ko nagliya. Si Cristina Fuentes, Babes Navarro Ortalis, May Flores Alcantara, kag Tons Itinubads. Ara man si paring Raymond Alarcon Sagal Jr., thank you gida, from Snowy, Minnesota. Ice na to, kita ko si Ma'am Van Mayo. Grabe na tong snow sa ila to, no? Sa Minnesota, USA. Lolita Maguzara Lacaba. Mamban makapauli ka di gani, abi sulod sa magdala ka gani isang kwan ay isang snow. Lawag lang mama. Regards na kay Doc Matt Mayo. Aksyon Hotline. Dari Jocadis, Jamil Florendo, kag Tunik Nuwadi. Elmer Itunis Regalado, kag Lilia Taton, thank you gida. Pakarunan ko lang ni Guro, kay daw alang ipit na ko ba si maalang-alang chimpo ta karon. Karon na lang ni siya bayatan for update sa mga cases gina-prepare nila against sa itong mga violators, no? O kung mga nag-submit sang fake nga vaccination card. Aksyon Hotline. G. Libria, salamat gid. Ronnie Arculas, Kagusi, Jilo Manaluto. Thank you gid sa inyo nga pag-monitor ang iban. Di ko gid malabutan. Sorry gid no? Sa hindi ko malabutan nga mga mensahe. Okay, chimpo ko, ginalagas ko lang. Ari na-remind na lang kamo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Caps. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry.
Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYE. Sila ay karon lang kay duway ka sa labat ang ila mga opisyal da ba si kun kakatulog pa o aber ano ang latest investigation subong do kahapos nang mamatay tao no. Action Hotline. Daw pamatyagan ko ang proseso nga gusto nga dapat kung may ara gin man sala nga nagkomiter ang tawo kung may dumot giman kay inablang pasakaan kaso and all subong yo why simple na lang pinatyanay wala kag tuoblay nang do kahapos na lang do kabuhi ka manok nga istoryahan ta. Action Hotline. Why tagaling time diri sa aton sini nga pagpangalagan more updates sini bantayan karon sa Aksyon BBB program with Aksyon Rex Cantong. Ako naman Aksyon at Tayhopon. Thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.